Ang sikreto sang madinaugon. Isa ka maayo nga pagbinatasan ang sa inyo mangayo katawran. Sa tagpalamati kag tumalanaw, maayo-ayo kag malipayon gid nga adlaw. May lumupok nga balita, ginkalipay sang mga bata. Marso 17, wala na sing klase. Yippee! Nagmahay kay gali, COVID-19 nagapakari. Sa pagpanghinaw, mga manunudlo, nagtudlo sa amon ng mga bumulutho. Tubig kag habon, sa pagpanghugas dapat gamiton. Mag-sanitize sang kamot, alkoholan, dayon. Ikaw, kamo, nga sa akon nagatanaw, pamati kag kabay, hindi magkadlaw, kay base makita ko ang karabaw, nga wala unto sa ibabaw. May ara ako ipahibalo sinyo, ining pisting mikrobyo, SARS, MERS-CoV, Ebola, kag iban pa. Subong corona tanang gali, made in China. Nagmando si Presidente Duterte, ginupdan ni Mayor Bading Escalante. Nag-ululog yun ang mga barangay officials, midwife, kag BHW. Mga pulis, tanod, kag sang mga tawo. Nagkalain-lain nga mga estilo, ECQ, GCQ, kag iban pangakyo. Madamo nga ginhatag nga pagpapakamaayo, gintatap kita sang gobyerno. Indi gid ang tawo makuntinto, madamo ginadako biskan curfew. Face mask, face shield, dapat sa itsura mo, hindi sa sagang kag sa ulo, sa lawayon numero 1. Labay man akon pera sa way sa pandemya, disgrasya, di ba may grasya? Pribado, publiko, sa aton ng hatag ayuda. Nagbaha bugas, noodles, dilatas, may manok pa. ECQ, wala og saran, ginatauban, nakalagwerta, sa papagintamnan, lata, goma, kag banyera. Utanon, marbuso, sa halayan, nagabitay ha? Ilamhay, ilaswa, masustansya. Preska. Tree planting, green revolution, mapuslanon, waste segregation kung nasugdan sigihon. Kaalam mapalambo kung maaksyonan. Napundar kalunungan sa pagbayanihan. COVID pandemic, frontliners pasalamatan. Kabuhi ginataya lamang kita maprotektahan. Modernong baganihan sang tanan hindi malimtan. Kabay dugang pangakusog kag kabakod kamo bugayan. Wala na singliwan pa mahinganiban. Sigurado pisting virus mapukan. Sa Diyos pangamuyo, paghalong, protocols, tumanon, tagipusoon. Bilis kadis o giyon kadis nun. Ang sekreto sang madinaugon.